Tatlo patay, apat pilason sa separado nga aksidente sa dalan. Si John Sala nakatutok. Patay ang motorcycle driver nga si Carl Joshua Cardelina kag ang backrider sini nga si Jay Ann Colture sang mabunggo ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa cargo truck sa Barangay Kamingawan, Kabankalan City, kaina sang aga. Nagagwa sa imbestigasyon nga nadulaan sang kontrol ang driver sang motorsiklo kag naglapaw sa lane sa nagasugata nga cargo truck. Yara na sa kustodiya sang Kabankalan City Police ang driver sang truck nga si Ronnie Maguwad. Patal nga pilas sa ulo ang gintunaan sang kamatayon ni Johnny de la Cruz matapos aksidente nga masag-iran sang bus nga ginamaneho sini nga motorsiklo sa Barangay Canoan, Estancia. Base sa imbestigasyon, madasig ang dalagan sa motorsiklo kag naglapaw ini sa lane sang bus. Gintuyo pa sang bus driver nga si Jesse Ray Catalan nga maglikaw apang nalab-ot sini ang motorsiklo kag nagdiretso pa sa gutter. Nagtabog naman si De La Cruz kag nalapakan pa sang nagasunod nga motorsiklo nga ginamaneho naman ni Benji Marcelo. Detained na sa Estancia Police ang driver sang bus, samtang isa pa ka driver sang motorsiklo ang gindala naman sa ospital. Pilason ang tatlo ka sakay ka motorsiklo matapos mabungguan sang pick-up nga may logo sang Department of Public Works and Highways sa Barangay San Juan, Barotac Viejo kagab-i. Nagapaliko sa kurbada nga dalan ang pick-up sang naglapaw ini sa lane sa nagasugata nga motorsiklo. Gindala sa ospital ang tatlo ka mga biktima matapos nga makaangkon sa mga pilas sa lawas. Preso naman ang driver sang pick-up nga si Joel Barrera. Sa inisyal nga pagpangusisa, nakainom sang makahulubong ilimnon ang driver sang natabo ang aksidente. Ginahibalo pa kon ngaa dala sini nga salakyan sang DPWH apisar nga indi na duty hours. Nahulog sa kanal sa Barangay Cagamutan Norte, Leganes ang pribado nga salakyan nga ginamaneho sa isa ka empleyado sang MDRRMO sang Panit-an, Capiz, pasado alas 11 kaina sang aga. Suno sa driver, hinali lang nga may naglusot nga salakyan sa kilid, rason nga nadulaan ini sang kontrol kag nahulog sa kanal. Nakaangkon sa mga pilas sa lawas ang driver. John Sala, One Western Visayas.